Alamat sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitalya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Amo na ining balay ni Bisit. Bisit! Bisit! Mano ka? Manukot ko tani! Wala ko kwarta. Kag maghalin ka na diri subong gid ha? Kay base na akong malipat ako, kag mapatay ko ikaw. Ay! Ikaw ang may utang! Ikaw pang maakeg! Isa! Sa tion nga hindi ka maghalin, mawas agin ang ulo mo. Ay! Mahalin ko diya! Mga abyan, nakapaday ginayan kan tao si Bisit, sundan ang kasupon sa ngaton sugilanon. Kwarta or kabuhi. Ah, patson ko bala na yung radyo? Hala, ano to man? Nga daw nakabati ako sang tingog nga nagapanawag sa akon. Ay, siguro, wala akong makabati kay ti. Nagatukar ang radyo sang akon paborito nga drama mo. Pareho kami nga daan sang pangalan sang artista. Uy, hala? Anay ka. Do si huling man atong nagadali-dali nga naghalin ho? Uy, hala! Ato ho! Nadasma siya! Nadasma siya sang dalagan ho? Ay nagano-ano man niya si huling man?
Sonya! Oy, Sonya! Dali! Dali di anay! Nga, uray. Ay, dito ako maghalin sa banwa. Kag nakita ko ang bata mo. May sulat siya nga ginpadala sa akon. Uy, ha? Matuod? Abibi, ambi ang sulat uray? Oh, ari oh. Basa ha. Para nga makahibalo ako sang balita. Uy, hala. Hinali lang nga. Nagsubo ang nawong ni Sonya, ho. Uy, daw sa kabo nga nagupi. Ay, aba! Wow! Uray! Uy, naano ka, Sonya? Nga naghibi ka? Ay, aba, uray. Ang akon anak, gingastuhan ko sang dako nga kwarta para lang nga maka-eskwela. Pangkaron nga nakatapos na siya. Nagpitla na siya. Ay, nga nakasiling kasi na Sonya. Ari ay, pamati ka ha? Kay basahon ko. Nanay, la ko kwarta, tapos toon puli na. Mamati ko anay radyo Basi may matahom naman subo nga balita. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, flashlight, sticker sang bumbu radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Natimingan ko naman si Tito. Ginlain naman iya versyon. Dear Tito, tawag lang ako kay Tutoy. Tutoy. Tito, nagsulat gid ako sa imo. Tugod gusto ko gid nga mapautwas ang akon kalain sang buot sa imo para tuntunan. Ahay, oh. Tito, nagsugod ini sang naaksidente ako kag nautod gid ang akon isa ka tiil. Ay, ahay, kumpul siya? Bangod si ni Tito, ginutod man sang akon asawa ang akon sustento, man ato siya sa Saudi Tito mo. Ginutod pagid? Kag tungod nga wala na ako sang kwarta, ginutod man ang akon kuryente kag tubig. Kag bisan ang akon mga abyan Tito, ginutod Manila ang amon pag-amiguhay. Hala, oh. Ang pamangkot ko Tito, ano pagid ayhan ang mautod sa akon? Nahadlok lang ako Tutoy, nga ang madason nga mautod sa imo, ang imo buhok. Oh, boy. Kung ginaiyang kabuhi Tutoy, gani magpasalamat ka nga bisan paano buhi ka, kag madamo dira nga utod man gani ilang mga tiil, apang sa gihapon sige magyapon ang papatad nila sa STL. Amugid. Oh. Ganitoy,
Hindi ka lang magdula sa paglaom. Kag-ari na lang o aring ambahanon nga para gid sa imo. To dream the impossible dream. To fall, to bear the unbeatable foe. Amo lang na tito Shortcut. Amigo Jafet, may ubra ka? Wala, amigo Tagoy. Pigado ko subong. Ati timing gid. May racket ako nga kinanglan ko ang kaupod nga pariyo sa imo. Ay, matuod. Ano nang arakit, amigo Tagoy man? Magpakuno-kuno ka nga isa ka manog hiwit. Uy, si Paritagoy man. Nga ako gidhaw. Daw sa manog hiwit iya nga daan ang itsura mo. Makakwarta kita sa racket nga ini pari Jafet. Ako ang bahala sa mga customer. Tiner ka lang iya sa balay mo. Kay ako ang mapadala sa imo sang customer. Kag ako man ang mahandle sang imo publicity. Abaw, publicity. Pero basta ang mga sanag kag mga halad sa mga tao, dito mo lang ipaligwin sa kawayanan. Kay ako na lang ang bahala. Okay? Okay Oh! Wala. Ginano mong bukol mo, Chutagoy? Hipos! Kabalo kamatan, ginapadapa kong bukol ko para bala kung tanawon daw nagkupos. Bebe? Ayo! Asa wala ka na matuod sang bukol, Chutagoy? Kung di daw sa piyong, wala na ako sa bukol. Matan, kung maghambal gani ako, magsabat ka ha? Sango, oh? Hindi. Ang isabat mo sa akon, tuod su tagoy. Oh! Uti ano, suguran ko na? Hoa! Sige, pamati ha. Matan! Tanawa ba lang akon bukol ho? Nadula na! Ay! Tuod, Chutagoy! Tanawa bala ho? Oh, tanawa. May ara, wala. Hindi, wala. Ay! Tuod, no? Kagkabalo ka kung sino ang nagpaayos, eh? Inang manugbulong bala? Nga dito nag-a-install sa punta ba to? Sus kaayo sa iya mataan mo. Hamak mo nga kadamo na sa nagapabulong sa iya. Ang appendicitis. Kagkor ano pa? Sus, dito gid ko na kay balong ng appendicitis mataan. Nagakadula kung pitko niya mo. Ay! Tuod, Chutagoy!
May ara pag ganito nga uloperahan sa kidney. Pero sambulngon sang surano nga to, nadula ang iya masakit. Todyo tagay! Daw hindi man ko gani magpati matan mo. Pero tanawab lang akon bukol. Oh, may ara pa? Wala na no? Sus, 14 na saya katanda magpamulong matan. Amo na nga kaayo gid sa iya magbulong. Todyo tagay! Uy, huling? Wala na matuod bukol si Buklan, ho? Ay, nag-ayo na? Kako nag-ayo ng iya bukol. Kundi, maayo man sinang akon barikos, eh? Huling. Makadto man ko sa manugbulong nga ina. Mapabulong man ko. Kinahanglan, madula man ang barikos ko. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon. Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ila kabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sa nagligad, gintawgan si Zeno sang iya boss, kagin pahibalo, nga nagakinahanglan pa sila sang 5 kakasing-kasing kag kidney, gani kinahanglan, magpangita pa sila sang dugang nga mga bata. Samtang, isa naman ka basurero nakakita sang kamot sang tao sa basurahan, kagin pakita niya ini kay kapitan. Kagrang desisyon ini, nga ipahibalo sa mga pulis. Diri sini nga bahin, mapadayon ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Hindi. Kamot mato din na sang tao. Kamot sang
Isa lang ini kabilog, kag tuwi ni nga kamot. Di na ang wala. Ay, ambot mangani ka pa. Kaya wala mangani ko kabalo. Hindi mal. Tinunto na yun eh. Sa primero, tiil ang nakita ni Batoy. Dasun kamot naman yang nakita mo. Ay, ambot kap. Nakulba na gani ko magpamasura kap. Malain yun eh. Manawag ako sa pulis. Kinanglan makaibalo sila nga may nakita naman sa basurahan nga kamot. Ay, ambot. Kap. Wala git ko da. Wala sang ano? Bayad eh. Inom lang to whiskey sa tiyanggi ni Lusing. Dason, bakal ka sa isa kasalay nga liog sang manok. Ay, tuwad ka, Kap? Oo, aring kwarta. Lakat na. Oo, Kap. Ara dayon, Kap, ah. Ay, wala na whiskey. Ato na si Mukong. Hindi. Sang primero, ang gindala ni Batoy diri, tiil sang bata. Taso naman niya, kamot ini sang lalaki. Hindi na iniya bata. Manawag ako sa pulis. Kinanglan makaibalo sila na tungod sa kamot nga ini. Hindi na maayo ini, Robles. Hindi na. Kung sino man ang may kaimuan sini, may buot siya nga ipaybalo sa aton. Anong buot niya ipaybalo, Hepe? Amoy na ang dapat naton tukibon. Patod nga may labot pa ini sa tiil sang bata nga nakita man kag nasapuan sa basurahan. Kag ang intel naton nagapangusisa man sini. Apang wala mangyapon sila sa mahatag nga konkreto nga basihan. Agod makatudlo kung ano gid ang matuod nga hitabo sini. Pulos lang gyapon haka-haka. Wala sang pamatuod nga ang kaimuan sini among sindikato nga nagabaligya sang importante nga kasudlan sa mga tao kag amuman sang mga bata. Robles, kinanglan naton ang konkreto nga pamatuod sini ha. Ugaling naton na pagwa sa media ang parte sa krimen nga ini. Nagatumbo baliskad na kita sang follow-up sang kaso nga ini pero hasta subong. Wala man gyapon naton may baluan ang puno kag puntas ini. Makailinit. Kag ang mga media naman sa baylo nga makabulig sila. Nagadugang pagidgani sila sa paglabugay. Man madamo sila sang tsuriya nga ginatudlo. Nga kaimuan kuno sang aswang. Kaimuan sang mga alien. Kay kuno ginatun-an sang mga alien ang kamot sang isa ka tawo. Ginaestudyohan nila ini kung paano kita makapangawat kag kung paano makahimo sang katuntuhan ng isa ka kamot. Nga Hepe, nagapati ka man bala sa mga alien nga ina o kung mga aswang? Hindi na ako pagpamangkutas ang wala sampulos nga butang Robles gali. O sisaon mo una ang kamot nga ato sa crime lab ha? Mahimo nga makilala naton siya sa kalalangan sang iya kamot. Ate, sige Hepe. Usisaon ko ato kung bala natapos na nila usisa. Dasiga! Nakuhaan na sang fingerprint ng utog nga kamot. Kag nagtugma ini sa isa ka fingerprint sang isa ka kawatan
nga may record na sa pulis. Napriso siya sa sala nga pagpangawat kag pagpanglugos. Kagang iya ngalan, Romeo. Sino ayhan ang nagpatay sa iya? Kabay pa nga may basihan na kami. Agud masulbar na namon ang krimen nga ini. Nga hinali lang nagtuhaw diri sa akon area of responsibility. Kabay pa kuntani. Nahibalaan paagi sa fingerprint kung sino ang may kaymuan sang pagpatay. Kag dito nagsanto sa isa ka kriminal man nga nakaagi man priso. Sa pagpadayon ko pagid. Miga Donata, wala pagid ako maumpawi sang akon nga kahadlok mo. Ado nga kahadlok? Atong ginlagas bala kita ni Lutas ang iyang lansitas. Busos perte ang kakulba ko mo. Mayo lang gani kay wala kita niya maabti. Amo matuod, Miga Purit. Do sa ido buang siya gadagalaga sa aton. Oo man. Mayo tani kun manubo lang ang iya nga lansitas. Pero kalaba gigali iya. Ay, Miga Purit. Basta lansitas gani, manubo lang na iya. Ano nga manubo man? Malaba gito ya kaayo, Miga. Daw 4 pulgada ang kalabaon. 4 ka pulgada? Oo. Nakabalikid ako samtang ginalagas niya kita. Nakita ko nga kalaba sang iyalan sitas nga ato. Amo na nga nagdalagan ko Kay nahadlok gid ko ya. Basi kun malambot niya ako. Kag piho, nga wagay gid ang tinai ko Wey. Uy, amo gali Miga Purit? Oo daw. Buka iso gid gali sang babae nga ato, Miga. Do sa kriminal. Uy, si Luta. Ha? Sa diin? Ato ho, nagapapauli na. Ay, mabulagay ta Miga Purit. Para ba lang hindi siya makasiling nga siyang ginalibak naton? Ati, ho, Miga. Dito ako maagi sa likod, ho. Ati, sige ha. Dira ka na, Miga, Donata. Oo, ato na siya, ho. Ay, ang nabalaan ko yung lansitas. Manubo mo lang ng iya sulab. Kay ti, pwede man lang gani nga isurod sa bag mo. Inigani sa bulsa. Kagamo atong nakita, kuya. Nagakuot siya sa bulsa niya. Kag nagwang lansitas nga manubo. Galing, wala na kuya nagbalikid mo. Kinagdalagan mang kudayon. Pero siling ni Miga Purit. Balaba ko, no? Base ko na mata-mata lang siya, May lansitas ba lang nga malaba ang sulab? Mayong adlaw, Mrs. Mayong adlaw man. May kinahanglan ka? Oo, Mrs. Nagapangita ako kay Romeo Bascon. Romeo Bascon? Sino ka? Manugsukot, Mrs. Nagapautang ako kwarta. Linding blaw. Di may utang sa sakon. Kag gusto ko siya nga sukton. Man wala pa siya makaimpas mo. Ay, gali. Ilista na lang sa tubig ang iya utang. Aha? Nga man, Mrs.? Manugbaldog ang animal nga ina. Kawatan pa. Kag sining karon lang, may ginrape siya nga babaye. Ginahunting siya gani sang pulis mo. Pero wala na siya makita. Nanago-guro sa matuod. Mugali, Mrs.? Oo. Nakibalo ka ba sa parinti niya, Dre? Wala. Basta, hinali lang siya nga nag-ulhot diri. Kag nagwasag sang iya nga lagim. Guro, nadakpa na siya sang iba nga pulis sa laing nga banwa kagin priso.
Ate, sige misis, salamat kita. Malakat na ako. Sige. Mahayo kay mahapos ko siya nga natultulan. At least, nakilala na kung sinong tag-iyas ang kamot na ito. Kriminal man gali siya. Sino yan na nagtudas sa iya? Ayan, isa man sa nabiktima niya eh. Unsolved naman ang kaso nga ini. May pabuhat ako sa imo, Luta. Gani amoy na ko nga nagpakikita ko sa imo dire. Ano ba lang ipabuhat mo sa akon? Amo man gihapon. Mangita ka sang lalaki para sa akon, boss. Pero, may nahatag naman ako sa imo nga isa ka lalaki. O gani. Pero na-dispatch na namo dito sa sulod sang katubuhan. Dito niya ako gindala mo. Kundi, mahapos lang ang pagpatay ko sa iya. Pero, nga ang utod lang niya nga kamot ang nakita, haw. Kay bilog man nga lawas ang ginbayaan ko. Hindi ka na magpamangkot sina Buhata lang lagi pabuhat ko sa imo. Ate, okay Ote, di na ang kwarta? Ara. Wow! Matabnol ina nga sobre ba? Amo gani. Pila naman ang unod sina? Amo man gihapon 1,200 pesos. Ate, okay Pero kinahanglan dayon ng dugang nga tawo Luta. Kag palihog, dasigan ang paghulag tungod nagadali na si boss. Okay ara dayon. Nakita ko naman si Luta. Nagabakintol sa nga pinamakalho. Bao, kadamo kaayo. Dako gid ba lang kita niya sa ginabaligyan niya ng insurance? Kaguho? Kaseksi pa sa iya kaayo? Pulos malahalo na ginasoksok niya. Pero, amo lang na galing. Gapang baldog siya. Why? Dudata, dali di blaan, ay? Wait. Ara na Ay, ano tansing? Nagsiling na gid ako. Nga hindi ka dira magbantay sa kay Luta? Para hindi ka maumid sa gamo? Wala bang kuya nagabantay sa iya, basta. Maghalin ka lang dira sa bintana kung maglabay siya. Para hindi ka niya pagpasibangdan nga ginabantayan mo gid siya. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpunsang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platintunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Yakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platintunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao.
Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto
ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bayan sa naglikad, after sang graduation namo ni Carlo, nakaangkon kami sa malawig nga tion sa paghambalanay. Kag didto, ginako niya nga hindi siya bading. Kag gintagaan niya ako sang kulintas nga may naka-engrave pa nga word nga eternal. Nalipay na kunta ni ako. Apang nagsiling siya nga best friend forever lang kami gali nga duha. Sa pagpadayon ko pagid. Makahibalo na ako sinikaron. Kung nga delayed ako. Ari, tanawon ko ining pregnancy test ng ginbakal ko. Oh, hindi. May duha ka kurit. Paano na lang iniman? Patay. Pregnant ako? Kung magamo sini nga nagapaluya ka sa tubang sang pagkaon,
Abi mo ko na no? Ginakulbaan ako. Kag nga kulbaan ka. Basibla ko nabuton ka naman sang lagtok mo. Kagbayaan mo ako. Hindi matabo ina no. Salamat naman kung mag-amos na. Kao na. Basi kung malate kita. Bebe. Ungitan ko ikaw. Nga. Sige na. Eat na, eat. Bambi? Anong natapusin mo? Nga nagsuka ka. Carlo, kalain sa pamatsyag ko. Nagapulan to naman. Ano ko? Bambi! Ako. Ospital niya. Wala ka magsala. Ospital. Ari ka diri sa ospital. Gindala ka diri na mo ni Carlo. Ari man diri si mami mo. Maayo lang nga ni kinasalo ko ikaw. Who is the father? Dad, anong buot mo silingon? Hindi ka na magbutig. Ginsugiran na kami sang doktor. Diyos ko. Kuntani, lamuno na ako sa tuta. Sino ang responsable si ni Bambi? Dad, Mom, I'm sorry. You should be. Wala ka na bugig padako para tuntuhon lang sang bisan sino nga lalaki. Ipakilala sa akon kung sinong tarantadong ina kung gusto mo nga mapatawad ka namon. Nagawa si Daddy. Kag nagsunod man saya si Mommy. Carlo? I'm here. Don't worry. Kinakos mo ako, Carlo. Wala ka maakig. Hindi ko ikaw pagbayaan. Maunungay kita. Kamu nga mga kabataan kamuho. Kapuguso gid sa inyo. Hoy, hindi ka lang anay magpa-stress ha. Nahinalian lang si Podra kag Modra mo. Pero mabugnaw gid man sinang ulo nila. Pero Bambi, sino ba na disgrasya sa imo? Haba, wala akong makahibalo kung may boyfriend ka na. Tito, hindi ko masugid kung sino. Wala pa siya makahibaloy. Sige. Hindi ko lang ana ikaw pagpiliton. Pabayi lang. Kay hambalon kong mga ginikanan mo. Agod, hindi sila maakig sa imo sang todo. Nakahibalo ka naman, nga unika iha kanila. Nahinalian lang ato sila. Salamat kay Tito. The best ka kid siya. Siyempre, no. Sige. Mauna na ako. Manira pa ako sang grocery. Daw sa wala sang modo ang amay mo. Gani, ako na lang anay maasikaso. Hoy, hindi ka magpa-stress, ha? Halungi ka ng baby. Ako nang bahala siya, Tito Moody. Akig sa iya si Tito eh. Gani, dito na lang kita sa balay madiritso. Okay. Mas maayo pa.
Ubuson mo ini ha. Kinanglan ninyo ini sang baby. Ay, wala ako sang gana, Carlo. Maluoy ka sa baby mo. Sige na. Kaon na. Sige na lang gani Gali Bambi. May ipamangkot ako sa imo. Ano ina? Sinong amay sang bata ngayon ha? Kung sa Pilipinas lang kita, makasiling akong na-engkanto ka. O kung hindi gani, ikaw si Virgin Mary. Wala man ako makaibalong may boyfriend ka. Pero may kita nga magkaupod. Pero nga nakaangkon ka sang bata sa tiyan mo. Carlo, hindi na kinahanglan nga makilala mo siya. Hindi man pwede niya nga sabto na sa labto niya sa ako ni. Kaya nga nakasiling kasi na. Nakaibalo na bala sa sang rason kung nga Basta, nakaibalo lang ako. Nakaibalo ka man gali nga hindi niya inapagtindugan. Nga nagpasugbot ka nga matabo ina. Tanga-abi ako mo. Bisan anong pilit nila sa akon kung sinong amay sang akon kinadala, wala gid ako magpanugid. Tungod nakahibalo ako nga hindi man pagtindugan ni Carlo ang kinabusong ko. Sa pagpadayon ko pagid. Sige na. Hindi ka na mag-ibi. Hindi na ako magpamangkot. Mahalin nanay ako ha. Baklon ko ini mga resita nga vitamin sa imo. Kag para kay baby. Kag pagkatapos ina, mapauli na kita. Ano nga mapauli? Nagsiling si Daddy. Hindi ako magpauli kung hindi ko dalang amay sang anak ko. Wala man ako magsiling sa inyo kung ikaw ay pauli. Dalon ko ikaw sa balay. Dito kita anay. Isiling lang naton nga nagtabanay kita. Ano nga nagtabanay man? Magkaingod gid lang kita. Ginapakadlaw ko lang ikaw. Sige na. Malakat na ako. Mabalik ako ha. Hulatan lang ako dire. Ato na siya. Diyos ko. Saan ko iatubang si Carlo sa ginikanan ko? Samtang hindi ko masugid kay Carlo. Nga siyang amay sang akon anak. Kasakit na sa ulo ko Kamatyag ko. Doon sa mawasaag ng ulo ko sa kagagahan ko. Kagason. Wala man ako sang iba niya sugiran. Si Carlo ng abing abyan ko mo. Ano palang nasudlan ko nga iniman? Ano? Carl, thank you Wala mo ako ginbayaan nga nagakabit sa Irie. Basta ikaw. Good night. Nagkikita siya sa akong tupad. Bambi? Ano na, Carl? Pwede ako nga manginamay sang bata mo. Ano? Handa ako nga manginamay sang baby mo. Nagbuang ka na pala? bala nga nagboluntaryo ako nga manginamay sang bata mo. Buang na ako. Hindi bala nga kabuangan, ina?
Sabton mo bisan nakahibalo ka nga hindi mo anak ang anak ko. Basta gusto ko. Total, hindi man pag-akuon sang lalaki nga nag-aswang sa imo ang iya katungdanan. Carlo. Bangod hindi ako maluyag nga bayaan ka. Nga nag-aisahanon sa imo problema. Carlo. Ang matuod, hindi ko mahibalan. Kunya nga mo ato nagwa sa akong baba. Nga akong maako sa bata niya kay Bambi. Pamatyak ko. Akong responsable sa natabo. One time, nagdamgo ako nga may natabo sa amon ni Bambi sa kwarto ko. Ang dumdum ko kung matuod na. Pero damgo lang gali. Pero ang matuod, nagaduda na ako nga may natabo sa amon sang gabi isang graduation ball. Pero daw wala siyang plano nga ako unsa ako lang tanan. Bisan ang ngalan sa amay, hindi niya masugid sa akon. Sa bagay, siguro nagaduha-duha siya sa pagsugid. Siguro nagadumdum siya nga bading ako. Kag isa pagit siguro kakabangdanan nga magbuluntir ako nga ipakasal siya. Bangod hindi ko mabaton nga may kaupod nga iban si Bambi magluwas sa akon. Paano na lang kung ipakasal siya sa lalaki nga nagpabusong sa iya? Kundi hindi ko na siya kaupod. I can imagine my life without her. Grabe. Karon na ako makahibalo nga possessive best friend gali ako. Friend ba lang tawag kung handa ako magsugal sa akong kabuhi sa iya? Kanami sa nabatyagan ko. Kag hindi ako maluyag na madula siya sa ako. Sigurado ka ba lang nga ikaw ang matubang sa ginikanan ko? Basi napilitan ka lang. Kay naluoy ka sa akon. Magkaon ka na lang. Isa pa, whatever my reason, para inasa kayuhan mo. Akong bahala. Pero, anong irason ko? Basi kung hindi sila magpati. Nakahibalo sila, nga bading ka. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.